Nalakip si Uswag Ilonggo Representative James Jojo o kun Jojo ang sa mga kongresista nga ginrekomendar sang Independent Commission for Infrastructure nga pasakaan sang kaso nga sibil kag administratibo sa Office of the Ombudsman. Magduwas kay ang iban pagid nga mga kongresista nga ginaaligar may koreksyon sa mga kontraktor kag pasakaan sang kaso amusan day former Representative Zaldico, Representative Edwin Garjola, Representative Journey Nisay, Representative Agustina Pancho, Representative Joseph Lara, Representative Francisco Matugas, kag Representative Noel Rivera. Sunod sa Independent Commission on Infrastructure, base ini sa 1,300 infra projects humalin sang 2016 tubtob 2024. Yaliyon naman nagpagwa sang iya official statement si Congressman Jojo Si Congressman Jojo ang kung sa diin iya ginpunto nga kumpiyansa ini nga matiluan ang iya pangalan. Suno pa sa iya nga mas klaro ang iya handom nga mapagwa ang kamatuoran. Iya man ginpahayag nga sa tatlo sini katuig nga pagserpisyo sa publiko, wala sini ginuna ang iya kaugalingon nga interes o kun para magpangwarta sa bisan ano nga pamaagi. Dugang pasang kongresista sa iya statement, hindi sini pagubon ang pagsalig sang iya mga kasimanwa bilang representante sa Uswag Ilonggo Party List halin pa sang tuig 2022. Na-mention po namin. At dahil po dito, meron po kaming rinirekomenda, ang ICI at ang DPWH ay nagrekomenda sa ating Honorable Ombudsman na ng mga posibleng mga kaso laban sa 8 katauhang ito, kasama si former Congressman Zaldico. Number 1, violation of Republic Act 7080 or the act defining and penalizing the crime of plunder. Violations of Section 3, B, E, and H of Republic Act 3019 or the Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Violation of Article 210 of the Revised Penal Code on direct bribery. Violation of Republic Act 6713 or the Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials. Ito po yung conflict of interest.